gabayan ang aming puso upang maging banal na katulad mo. Ngayong aga, mga kauturan ko ay Kristo. Ang aton niya sponsor sa aton pasalog sa Santos nga Misa para sa kapistahan ni Senyor San Isidro Labrador, sponsored by Barangay Council. Ang aton celebrante amo si Reverend Monsignor Mario Cesar Inarsao. Palihog magtindog ang tanan. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang ginuyara sa inyo. Mga utod, ginapadunggan naton sa sining adlaw sa inyong barangay diri, kag ayan siguro sa iban pagid, no, damo nga mga lugar ang pagkatao ni San Isidro Labrador, no, isa ka mangunguma. Gani nga pagi sini nga paghalad sang Santos nga Misa, dayawon nato ang mahal nga Dios sa paghatag sa atong sining mga huwaran kung paano kita magtrabaho, paano magtuo, magkabuhi bilang maayo nga mga Kristiyanos nga mapisan kag maukod nga magpangamuyo, no, para sa iya sini nga pero laborious, no, laborious bilang isa ka mangunguma. And then also we have to pray para sa mga iban nga mga farmers, mangunguma katulad sa iya nga ihan hindi naton kilala pero sa tago, no, dito sa mga bukid, sa mga hilit-hilit sila pabalhas, no, nagaputoy-putoy obra para gid sa aton tanan. So ang ilang mga sakripisyo bisan hindi naton matalupangdan pero pangamuyuan gid naton sila, ha, kag ihalad tay misang ni para sa ilaman. Kilalahon naton karon ang atong mga sala agon mangin takos kita sa paghalad sini nga balaan nga misteryo. Nagakumpisar ako sa Dios nga magkagagamo sang tanan kag sa inyo mga utod kay nakasala ako mga tuod sa una-una
sa pulong, sa buhat, sa pagpatumbaya, sa akong sala, sa akong sala, sa akong dako nga tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria, Birhen gihapon, sa tanan ng mga angeles kag mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa atong Ginoong Dios. Kabay maloy sa ato ng Dios sa magkagagahom sang tanan, sa napatawad ang atong mga sala, tuytuyan niya kita padulong sa kabuhi nga way katapusan. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitaasan. Himaya, Himaya sa Diyos sa kaligtasan, pagsaduta kahit-kahit, sa mga tao, sabay-sabay sirang
Mangamuyo kita. O Dios, tagtuga kag taghatag, imo gintugyan sa amon ang pagatipan sang duta, agud nga ang mga binhi nga amon ginasabog magtubo, kag maglambo, kabay nga ang sunundan ni San Isidro magtunod sa amon sa pagatipan, si may kaalam sang bugana nga manggad, sang duta kag sa paggamit sing matinatapon, sang bunga sang amon kinabudlayan para sa kayuan sa tanan nga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo pagi kay Kristo imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Ang pagbasa gikan sa libro sang Henesis. Dayon ang Dios nagmando, magpatuloy ang imong kaugalingon sang kapawa. Ang duta na puno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Ginapatubo mo ang mga hilamon para sa mga kasapatan, kag ang mga tanom para sa tawo. Agud makapatubas siya sang iya mga kalanon, kag bino nga makapasadya sa iya. Lanas sang olibo nga makapanaya sang iya guya, kag kalanon nga makahatag sa iya sing kusog. Ang duta na puno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Madamo nga mga butang ang imo ginhimo o Ginoo. Daw ano kaalam sang imo paghimo sa sinitanan. Ang duta na puno sang imo mga tinuga. Ang duta na puno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Tanan sila nagasalig sa imo sa paghatag sa ila sing kalanon. Kung ginakinahanglan nila ini, ginahatag mo ini sa ila. Kag sila nagakaon, ginahatagan mo sila sing kalanon, kag nagakabusog sila. Ang duta na puno sang imo mga tinuga, O Ginoo. Ang pagbasa gikan sa ikaduha nga sulat ni San Pablo nga apostol sa mga taga-Korinto. Kag ang Dios sarang makahatag sing labaw pa sa inyo mga kinahanglanon agud nga indi kamo mawad-an. Kag mayara nga inughatag nga bugana para sa tagsa ka maayo nga buhat. Subong sang ginasiling sang kasulatan, nagahatag siya sing maalwan sa mga imol. Ang iya kaalwan nagapadayon sa walay katubtuban. Kag ang Dios nga nagahatag sing binhi sa manugsabog kag pagkaon para kaunon. Magahatag man sa inyo sang tanan nga binhi nga inyo kinahanglanon kag magapatubo sini. Agud magpatupas ini sing bugana
gikan sa inyo kaalwan. Magapamanggad siya sa inyo sa gihapon, agud magmaalwan kamo sa tanan nga tion. Kag madamo ang magapasalamat sa Dios tungod sang inyo mga bulig nga ila nabaton paagi sa amon. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Himuaman nga yadtong nagtanom nga nagahilibion, magtipon sang patubas nga may kasadya. Ang Ginoo'y yara sa inyo. Kagirauman sa imo. Balasahon gikan sa Santos Ebanghelyo suno kay San Mateo. Himaya sa imo o Ginoo. Sa amuman nga adlaw nagwa si Jesus sa balay, kadagkato sa igad sang linaw. Sa di nagpungko siya sa pagpanudlo. Tungod kay gintipunan siya sa madamo nga mga tao, nagsakay siya sa sakayan, kanagpungko dito. Samtang ang mga tao nagtirindog sa igad sang linaw, madamo nga mga butang gintudlo ni Jesus sa ila paagi sa mga palanggiran nga subong sini may isa ka tawo nga naglakat sa pagsabog. Sa pagsabog niya sa binhi, ang iba nagtupa sa dalan. Kag ang mga pispis nagdapo kag nagtuka sini. Ang iba nagtupa sa batuhon nga lugar sa di napaw lamang ang duta. Sa wala lang madugay nagtubo ang binhi tungod kay manabaw ang duta. Sang udtong adlaw nalayong ang bagong tubo nga tanom. Katungod kay indi gid madalom ang gamot sini, ang tanom madali nga malaya. Ang iban nga binhi nagtupa sa duta nga may mga talungon nga nagtubo ka naglumos sa tanom. Pero ang iban nga binhi nagtupa sa maayo nga duta kag ang mga tanom namunga. Ang iban sini nagpatubas sing 100 kapilo. Ang iban sini 60 kag iban sini 30. Kag si Jesus nagsiling, gani magpamati kamo kung may dulunggan kamo. Ang Ebanghelyo sang aton Ginoo, Pagdayaw sa imo o Ginoong Hesu Kristo. mga utod, mayong aga kag happy fiesta sa inyo tanan. Malipayan nga fiesta. Siguro ang ining patron ninyo nga amo si San Isidro, siya doon na ini kadugay, no? Buhi pa ang mga tigulang sinisiguro sa una to. Wala na nato maabdan, wala niya maabdi, pero dugay-dugay na niguro nga patron naton si San Isidro. Kay kung sa una nga panahon, siguro mga 30, 50 years ago, ang ini nga lugar, kay tungod nga di ba? Kaumahan ini. So, gani ang mga tigulang naton, upod man mga pari,
naga-guide man sa aton, ay, payo ang inyo nga patron ang mangungumaman. Si San Isidro. Di wala na sa iban pa nga farmer nga matugyan ta sa aton nga kabuhi, nga magabulig sa aton sila nga pagtrabaho, kundi isagid ka mangunguma. Paano ini? No? Si San Isidro, isa ka very mapisan, no? Mapisan nga tao. Kag ang pagkapisan niya, ang iya nga trabaho, ginaupdan man niya ini sang pagpangamuyo kag pagtuo. Always, no? Ang isa ka tao lang nga successful in life, no? Hindi ginaton sini manigar ang success naton hindi lang tungod sa isa ka butang, kundi dapat naga-include gini sang pagsalig naton sa mahal nga Dios. No? Kinahanglan hindi ina pag-i-separar sa aton because ang Dios kagang aton nga pagpangabudlay, ang aton nga pagbabalhas, ang aton sini nga pagtrabaho o pagbasa, pagtuon, no, connected ina. They are connected. No? Kung wala sing pagtuo nga naga-connect sa aton, no, tigani aton nga pagtrabaho is not also masiling naton mabinungahon. That's why ang palanggira naton sa mong is about mga binhi. No, ang binhi ang ginsabog kay iban to nagpatubas isa ka gatos, ang iban to kanuman, ang iban to 30 kapilo. Pero ang iban to wala gid. No? Gani isa man sinadri ka pamalandungan naton siguro is ano bala ang mga binhi nga ginahuptan ko sa akong tagipusoon, subong. No? Kung magbugtaw ka, ano bala ang binhi nga ginasagay ko ka sagud, kaburubunyagan. May iba niya pagbugtaw yung sa aga, ang ginaburubunyagan niya nga binhi is ang pagpasalamat sa mahal nga Diyos. O Lord, salamat gid nakabugtaw ako subong. Gani, mapangamuyo ako sa imo. May iban man siguro yang ang ginahuptan niya, kag ginaburubunyagan niya nga binhi da sa iya nga kaugalingon ay ang ang mga pag-ugtas, no? Pabibaw, ang amon nga kanulugtasan, kaakig, dumot, ang paghingabot sa isigataw, pagtimalos, no? Kana mo na ang mga binhi nga ginatanom mo sa imo kabuhi ay anong bungahon mo sinabi? Sa inyo, abi, balaan ninyo kung ano bungaya, mabiltada man na sa imo. No? Mabiltada man na ang mga negative nga mga seeds nga ginatanom nimo. Kaakig, ang pagtimalos, paghingabot, ang mga kalautan, ang mga bisyo. No? May isa ko to kamigo nga nagambal, istoryanay kami to. Igo mapuli na ta. Di ka namang pagabi, dira, niya, why ko yan nagapagabi, inom ya. Aga pa ya ako, inom, sugod ako, bog na ko. No? Bog na pabugal ya pa. Kasi why ko yan gagabihan, ko, madrive gani ka ng bunggo ka, o, balaan mo ginakron. Ya, why ya. Temprano, pagpupuli, pero aga pa ko yung inom. Aga pa sa inom. Di balaan yung mga utot, kung na muna ang tanom naton sa aton nga kabuhi, no? Bisyo, iban to ya, ginaaga pa, dulong sang sugilanon, dulong sang marites, no? Panglibak, no? Muna ang ginahuktan mo bala sa imo nga kaugalingon, no? Pero it's beautiful, no? Kung aga pa, naga-pray na kita, no? Pasalamat sa mahal nga Diyos. Una-una, ina mo, no? Kung unahan, kasang panulay, imo utok, kung aga pa to, unahan niya sang grasya sa mahal nga Diyos. No? Antes mabutlak nga adlaw, sino ginadumdum naton. No? So, muna si San Isidro, mga utod. Gani nga, antes siya magato sa iyatong nga ulumhan, kag magtrabaho, ay, hapit na saan ito simbahan ka na ka. Siguro ka simba sa ito, pangamuyo sa ito. No? Gani iban mga upod, yung mga mangunguma, nagabat, tamad, klase tao niya. Uyangan nilang tsimpuya at to siya ay naga-doko-doko to sa may simbahan. Tasan ulihin na lang siya nagakadto to siya Iban to nagauna na. No? Pero igopintahon, ang obra
ang natapusan ni San Isidro ay malapad pa sa ila inaraduhan. No, kay kadamo. No, kita nila sa iyang sa iyang statwaya to may karbaw, karbaw kung baka. No? Kada yun ang nag-aarado para sa iya to gali ay ang anghel. No, kagrabe, no? Kapangamuyo to siya. So ginalibak sa to sa iba ni nga upod. Yubo na uyang chimpo. Tani agap to siya nagkato ng uma. Igo pag-abot to siya uma ay ang iyang lubrahon to tapos na. O daw na tunga nabi ko to. Kaya tungod nga ang santo anghel ara to ay nagatrabaho una sa iya. That's why he was blessed, no, by the Lord. Kung tadi amo makita sina, no, ang aton nga kabuhi, unahon tagid ang mahal nga Dios. Unahon ginaton ang pagpangamuyo. Bisan ano lang dira nga lubrahon naton sa aton kabuhi, anong ginauna ta? No? Ang mahal nga Dios kung ginauna naton siya, then ang seeds of faith, the seeds of love, ang mga binhi sa pagtuo, munang ginapanggas mo sa imong kabuhi. Kag sa pilakadlaw mamunga ina. No, kag ang bungaya sina ay masyado gid katahom. Pero kung mga akig, mga dumot, pag mga immoralidad, no, ang imong ginahaboy, no, nga mga binhi sa imong nga kabuhi, then wala, no, hindi ka na bultada ay sina malain man. So si San Isidro, isa man ka pamilyado nga tao, may kabataan, may sawa. Sa isa ta katiyo napatay asawa. Kaya ang asawa niya, tungod niya, kaya napatay naman itong sawa ko. Niya maano na lang ko nagpari-pari na lang siya. Oh, kaya naghimo sa iya sini nga daw iyang commitment, iyang vows to the Lord. No, very holy siya. Hindi sila nga patay asawa tayo, ngita naman to sang laga to, mga chicks to, mga liyag ta. No? Kaya total, naman sawa ko. Pero wala. No? Nagbalik siya. Niya, I want to pray. Gusto ko ipadayunon ko ning ako na pagpangamuyo. Kag daw nagpari-pari man, no? Pari-pari nga pangabuhi. Nagpa-pray na lang daw, nag-isahanon sa konbento. Kag padayon magyapon di obra hasta mapatay siya, no, nga nagaisahanon lang. Ang kalibutanon nga mga handom para sa iya ay wala na. No, ginadula ina kay na islan sa mga langit non nga mga handom ang iya sini nga huna-huna. No, that's why ang Santo Papa gid no naga-offer sa iya himuan ninyo ni siya nga model. No, siguro bisan hindi ikaw siguro mangunguma man. Kung isa ikaw katrabahante, isa ikaw ka nag-work, no? Kundi indrang establishmento, unaha ang Diyos. Unahon naton siya. Agud nga ang bungahon sang aton sini nga pagpangabudlay, mangintuman, siguro sobra pa sa aton ang kinahanglan ginabalik sang aton Ginoo. Muni ang ebanghelyo no? Ang ibanto nagtanom, nagbinhi, nagpatubas, 100 kapilo. No, ibanto 60 kapilo. No, ibanto 30 kapilo. No, kanami gid ako may amo sina. No. Ti subong mangumaga nagaprove mangkot kato sa umana mon to. Ti pila tubas mo. Wow, father, isa ka paniga akon sini nga ni nga binhi pero ang tubas ko 5 lang. No, 5 lang kasako. Wala ganito ka bayad sa akon nga pagpainit to. Pagpapangabudlay. Iba to father polo lang. Subong pigado naging pangabuhi no, ang pagpanguma. Pero kung nabunansa imo pangabuhi, ang mga isa mo na kapaniga, magkapatubas na tuod, mga 25, 30, ibang nga 50. No, subong may mga technology no nga nasa diin ginapadamo ang tubas no sa mga binhi naton no kay may scientific nga mga studies sila, so it's a help also para sa aton pagpangabudlay. Pero para sa akon ang matuod gid nga bulig sa aton pagpangabudlay ay ang mahal nga Dios. No? Salamatan taman siya kagabi nag-ulan man diri sa inyo.
Inaulan-ulan na gawa kita, no? Kag sa mga kaumhan, nabalitaan nga mga gabi nagaulan-ulan man dito. No? Kabay pa nga ang Ginoo bendisyon gid sa aton nga pagpangabudlay, tahuron ta ang mahal nga Dios, magpangamuyo kita katulad ni San Isidro, no? Magsundo naton iya kabuhi, unahon naton siya kay ang balos nga bunga sang aton nga jutay nga pagpangabudlay is more than enough. Siguro ko panghikot kita sang amulan na kadakuon pila lang ka percent or naga-pray ikaw ay ang mga anghel ang Ginoo nagapauna nato nga natapos na ang mga dapat obrahon naton because of the help of the Lord. So, happy Fiesta gid sa inyo tanan diri ha. Kag magpadayon na kita sa atong pagpangadi. Paliw magtindog kita tanan. Nagatuo ako sa Dios, Amay nga magkagagahom sang tanan. Kasang duta nagato ako kay Kristo. Iyanak nga bugto nga aton Ginoo, kagi panamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Birhen, ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na matay kagin lubong. Nanaog sa mga minatay, sa ikato kaadlaw, nabanaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit na galingkod sa tuos ang Diyos nga may magkagagahom sang tanan, gikan ito magkakari pasyaliwat sa paghukom sa mabuhi sa mga minatay. Nagato ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sing katapusan. Mga muyo kita agud, magigugma hindi lamang sa pulong, kundi sa buhat. Agud magapamunga kita si madamo para sa Dios sa aton sabat, dungga ang amon pangamuyo Ginoo. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay, nga ang mga nag-aalagad sa simbahan, hindi lamang maghambal na halungod sa pulong sang Dios, apang magpanaksiman sini. Agud nga ang pulong makapamunga sa kasing-kasing sang mga tao, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga ama na namon sing maayo nga duta ang pulong sang Dios, kaagi sa pagpamati kag paghangop sini, kag sa pagtipig sini labinagid sa tion sang pagsalay kag kapipitan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay pa, nga bugayan kami sang Ginoo, paagi sa mga pahanungdan ni San Isidro Labrador, sing madamo nga patubas sang duta kag sang dagat, kag kabay nga magbunga sang kabuganaan ang tanan namon nga pagpangabudlay, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay nga bendisyonan sang Dios ang mga tao nga maalwan kag may maayo sing kabubuton sa amon. Kag kabay nga kami man magbalos sing kaayo kag kaalwan sa mga nagakinahanglan, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. Kabay nga stunga sang madamo nga mga buluhaton, hatagan namon sing panahon ang Ginoo, ang mga butang nga espirituhanon, ang pulong sang Dios, kag ang pagbaton sa mga sakramento, mga muyo kita. Dunggang amon pangamuyo Ginoo. O Diyos nga amon na may iwagi ang among una kadagi pusoon, pagi sa amon paigugma kapag alagad. Kabay nga mapamatudan namon nga kami, imo mga anak, ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Pagkalan, ginahiwat na,
Palig magtindog ang tanan. Pangamuyo kamo, mga utod, ako dining aton, sakripisyo mahamutaan sang Diyos sa may magkagagahom sang tanan. Patunon ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa kadayawan kami yan sa iyang ngalan, sa tunmat kapuslanan, kay sa bugos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, sa siningan naman ni San Isidro, kamot iini nga sakripisyo, nga amon ginahalad sa imo, kahimayaan, kagito nga ini maging tunaan sang amon kaluwasan, ginapangayo nam ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa aton Ginoong Diyos. Takos kag angay gid igo ka mapuslanon sa among kaluwasan nga among gidi nga sa gihapon ka sa tanan nga duog. Magpasalamat kami sa imo Ginoo Santos nga Amay gamhanan kag way katapusan nga Dios. Paagi kay Kristo nga among Ginoo. Imo ginapakita ang imo himaya sa katilingban sa mga santos, sa nagapadya ikaw, sang ilang mga buhat, ginahimpit mo ang mga bugay, nga gindulot mo sa ila. Imo ginatag sa amon ang pagsulundan, sang ilabalaan nga pagkabuhi, sa pagbulig sang ilang mga pangamuyo, kaya ang pagpag-ambit sa ila padya. Ini madamo nga mga saksi, nagapaisog sa amon sa pagdalagan, agumadangat namon ang korona sang himaya upod sa ila, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangeles, kag sa katilingban sa mga santos nagaamba kami, sing walay untat, sang galantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santo ang Ginoo, Diyos sa labing gamhanan, angay dapat simbahon. Hosana, Hosana, sa kaligtasan, sa kaligtasan. Dayaw nang nagkapalit sa ngalan sang Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, sa Santos ikaw nga todo Ginoo, kag tuburan sang tanan nga pagkasantos. Gani padala ang imo espiritu sa pagpasantos sini nga mga dulot. Agumay mo ini para sa among nga lawas kag dugo sang amon nga Ginoong Hesus Kristo. Sa wala pa siya gidugyan sa kamatayon nga iya gibaton sing kinabubuton iya kuha kagin pamihak-piyak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo kag iya inigi panagtag sa iya mga gintutunan nga nagasiling magkuha kamo tanan ka magkaon sini kay iniya mo ang akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos sa panihapon, iyagin ko ang kalis, nga nagapasalamat liwat, kag iya iniging palibot, sa iya mga gintutunan, nga nagasiling, magkuha, kamutan ang kamag-inom sa sining kalis, kay ini among kalis ang akong dugo, ang dugo sang bago kag walay katapusan na kasugtanan, ngay gaula, para sa inyo, kag para sa tanan,
sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ibantala ang misteryo sang pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanang makarikang Ginoong Gani wa maya mo ginahalad sa imo, ini nga tinapay sang kabuhi, kag ini nga kalis sang kaluwasan sa pagsaulog namon, sang adumanan sang pagkamatay, kapag kabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takus sa pagkatubang, kag sa pagkalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpaiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodumduma ang imong simbahan, nga nalapnag sa bugos sa kalibutan, ipitasyat sa pagigugma, upod sa amon Santo Papa Leon 14, sa amon obispo nga si Madifil, kag sa tanan nga kaparian. Dumduma ang mga sakop, sining among katilingban nga nagtaliwan, nga may paglao, mabanhaw sila. Dumdumaman ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabian, bato na sila sa pagtanaw sang imo mahimayaon nga rawong. Kaluyiman kami nga yari diri nagatambong. Ako na maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan magdayaw, kamagimaya kami sa imo. Upod kay Santa Maria Beren Eloy sang Dios, kay San Jose Iabana, upod sa mga apostoles, kay San Isidro, sa tanan ng mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga si Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya dara sa iya, inahatag sa imo o Dios Amay, magkagagahom sa kaisan sang Espiritu Santo, at tanan nga dungog gagimaya sa tanan mga tuig sa mga katuigan. Tungod kaginso sa maluluwas, pangamuyo kita sa medako pagsalig sang amay namon. Kayarapang sa mga langit, pagdayawon ng iyong ngalan.
Luwason mo kami Ginoo sa tanan nga kalautan, natagi kami sa pagdait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud, maluwas kami gihapon sa sala. Kapaligon na kami sa tanan ng palaligban, samda nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw. Nga amon ginalauman, magabalik si Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Kristo ko nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidahit na nabiling ko sa inyo, ang ako pagidahit ginahatag ko sa inyo, hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sang imo simbahan. Kasi no sa imo ginsiling nga tagit siya, sa pagidahit na pag-iusa, ikaw nga nagakabuhi, nagahari, sa tanan ng mga tuig, sa mga katuigan. Amen. Ang pagidahit sang Ginoo yara gihapon sa inyo tanan. Kag yara man sa imo. Magatagay kita sing tanda sang paghidait. Yari ang kordero sang Dios, yari siya nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, bula na ginadapit sa pagbaton, sini nga pagkalawat. Ginoo, dili ako takos, magsulog ka sa akong puluyan, apa mi na lamang isa ka pulong mag-aayo.
Balig magtindog ang tanan. Mangamuyo kita. O Ginoong Diyos, kabay nga ang Eukaristiya, nga mo nabaton sa sininganlumanan ni San Isidro, magpasanto sang amo huna-una katagipusoon, agud na kami makaambit sang imo pagka-Dios. Ginapangayo nam ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo, Kagyara man sa imo. kag bendisyonan kamo sa makagagahom nga Dios, ang Amay, ang Anak, kag ang Espiritu Santo. Amen. Maglakat kamo sa pagidait, nahalad na ang santos nga misa. Salamat sa Dios. Mayong aga sa tanan kag happy Fiesta Barangay San Rafael.